Sa number 4, bangkay sang isa ka lalaki nga naputos sa packaging tape na sapwan sa Baguio City. Nakabaklit ang mga kamot, may putos nga tela ka garbage bag antes ginpalibutan sang packaging tape ang bangkay sang isa ka lalaki sa Purok Langka, Barangay Pakul sa Baguio City, Huwebes sang aga. Sa karon, wala pa makilala sang kapulisan ang biktima nga nasapwan sang nagaobra sa kampo. Kinabalubanta 30 tubtob 40 anyos ang biktima, nagataas ang 5'5", nagasuksok sang shorts, maong pants kag naka-white nga t-shirts. May tattoo ang lalaki nga Prince Gabriel sa natuon niya nga butkon. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr. ang hepe sang Baguio PNP nga posible isa tubtob duha na kaadlaw nga ginhalid ang biktima sa lugar. Sa inisyal nga paglantaw sa bangkay, wala sang may nakitaan nga pilas sa iyang lawas.